Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manual. So certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado, Nobyembre 23, tuig 2019. Aksyon Hotline. Ika-4 na kitang Sabado sa ika-11 nga bulan. Karon nga tuig, how do you do? Kumusta ka mo? Masukin namon matagpalamati sa kahanginan with Aksyon Henry Spulgar sa technical side. Back up ta karon nga aga. Si Aksyon Elry Dutilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tayhupon checking in. Dari sa aton sini Sabado nga presentation. Aksyon Hotline. Ginabi-abi ta na, gina-welcome ta na nga aton nga mga ka-aksyon nga nagatabid na dari sa aton nga pagpangalagad. Ang iban ara sa Facebook Live. Sa Aksyon Radio Bacolod, mayaraman nga nagamonitor paagi sa YouTube sa Aksyon Radio, no? Ang YouTube, actually, click nyo lang Aksyon Radio Bacolod. Available dira ang link sa amon live broadcast. Inyo mabatian ang aton sining mga pagpangalagad, mga public affairs program sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Dira sa Facebook, pwede man kamo makapagigbahin, makapartisipar, mga ka-aksyon, pagi sa pagpadala sa inyo mga mensahe, opinion, reaksyon sa aton talakayan, karon nga aga na may available dira nga chatroom nga pwede niyo padalan sang mensahe. Aksyon Hotline. While sa aton nga mga ka-aksyon nga wala naman niya internet connection, wala sang Facebook account, wala sang YouTube. Okay, why man internet connection sa gihapon? Pwede ka mo makapagigbahin pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Legal nga implikasyon angot sa pag-regulate sang vaping nga mando sang presidente aton hibaloon. Aksyon Hotline. Headline number 2. Update sa one-time big-time operation sang LTO. Diri sa Bacolod, lagas kahapon sang kapulisan kag personnel sang LTO
nagtinguha pang magpalagyo no, sa checkpoint. At tingin lagas, Diyos ang uli na diskubriyan, may dalagali nga illegal nga droga. Action Hotline. Kaga may update man kita karon sa nagluntad nga enkwentro sa banwas sang binalbagan sa tungasang trupa militar kag New People's Army. Action Hotline. Ang pilaman ka mga development diriya sa palibot sang Metro Bacolod. Kahapon may ara na ginpagwa final listing sa mga lugar nga amo lamang ang pangayo sa city sang ila location nga dra ipamtang no sa December 24 sang gabi o December 25 kag sa New Year no nga may ara sila pag pinalupok sang pyrotechnics o may firecrackers no kag may mga pyrotechnics dira, may mga designated area ini sa tagsag ka mga barangay. Sa 35 ka mga barangay, may ara lamang 72 ka mga lugar ang karon nagakuha sang permit. Action Hotline. Meaning, sa palabuton, ang Pasko o pagsugalaw naton sang Pasko kag bagong tuig, kung ikaw halimbawa magpalupok dira sang triangulo o anuman nga firecrackers sa imo sininga, puloy-an na nga hindi iya designated area nga pwede ikaw makapalupok sina at pwede ka dakpon sang kapulisan. Action Hotline. Nagalakip ina sa pag-regulate man sa pagbaligya, sa diin may ara lamang gindesignar dira sa kilid sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area. Outside sina nga lugar nga magbaligya ka imo, pwede ka man nga arestuhon, konfiskahon ang imo inabaligya. Action Hotline. Kay ina makonsider as illegal. Action Hotline. Let's go to work na dari sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon tubtob kita takda nga alas 9:15 karon na nga aga. Action Hotline. 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Karon nga adlaw Nobyembre 23 tuig 2019. Nagmarka ang isa ka napulo ka tuig na. O, isa ka kuan na niyo 10 years ago. No, nagluntad ang isa ka makasilig ni nga sahi isang krimen didto sa bahin sang Maguindanao nga mo ining ginatawag nga Maguindanao Massacre or Ampatuan Massacre. Sa sining nagluntad nga insidente, isa sang pinakadako nga numero nga na-record nga ang nagkalamatay hindi lahog-lahog, no? Hindi lahog-lahog. Damo sang mga sibilyan, pamilya sang politiko, may mga media personalities nga nagkalamatay bangod sa sining ginhimo nga pagmasaker. Pagkaligad sang napulo ka tuig, hasta subong, ang singgitan sang pamilya hustisya, bangod ang legal process, nagapadayon pa. Action Hotline. Sining nga December 2019, gina-expect nga ang korte nga nagauyat sa among nga kaso, makahimo na sang resolusyon, makahimo na sang iya desisyon, batok sa mga akusado nga ang kalabanan diri amo ang ginatudlo mga politiko man nga among ginatudlo sa likod sang makasilig ni nga sahi sang krimen. Ang pamilya Ampatuan amo ini ang isa sa maginatudlo mastermind kag amo ang nagmando sang among nga masakit. Action Hotline. Sa napulo ka tuig nga nakaligad, pila na lang ayan ka mga witnesses, pila na lamang ayan ka mga nabilin nga mga saksi ang sakaron tagapangisog sa gihapon nga magtindog gag magsuporta sa pamilya sa mga biktima. Na kay may mga witness na gani nga hindi mo na makita. May mga witness nga daw katulad sang aso nga natunaw na lamang, nadula na lang niya. Daw aso nga napukan sa imo sinipanulok. Amo nang natagalan nabo. May pila gani ka mga pamilya
sang biktima nga daw hindi na interesado sa amo nga kaso. Action Hotline. Ang pamangkot, pagkaligad sang malawig nga tinuig kag ara na kita sa napulo ka tuig nga pagdumdum ang nagalaom sang hustisya inibala nga ginasinggitan sang pamilya sa mga biktima sa hanay sa mga journalists maangkon pa sang pamilya kag sumangman sang bugos nga mga Pilipinon nga luyag man makita, no? Nga may ara sang resolusyon ini nga kaso. Action Hotline. Diri sa amon, may isa man kami kakaupod nga sadto, aktibo man sa bahin sang Manila Broadcasting Company, no? Naga-report dito sa DZRH, si Action Henry Araneta. No? Si Action Henry Araneta, may mga pamilya, may kabataan pagani singunadi nga nagtinerdiri sa aton sa Negros and Bacolod para magtrabaho. Pero tisubong hindi mo na gani makita ni sila kundiin. Now, ang isa kadako nga palamang kutanon, pagkaabot sa bulan sang Disyembre, ang korte bala may mahimo na nga desisyon para pasabton sang kasuguan kag nahimo nga krimen ang pamilya ang patuan. Action Hotline. Hindi ayhan nga basi kung maglawig pa kag mag-abot sa punto nga pati ang mga akusado wala na sa duta o kung ara na 6 feet below the ground antes ini madesisyonan. Action Hotline. Ang isa sa mga rason amo ang voluminous, puwerte kadamo nga mga affidavit, saksi, mga ebidensya kag amo na ang nagpalawig sa proseso. Action Hotline. Pero balikan na kahapon, anyway, diri sa aton sa Metro Bacolod, may ara sa activity ang ginhiwat man, abansing pag-komemorar pagdumdum sa Siling Maguindanao Massacre o kunang Patuan Massacre. Sa dilang katapos sa media nagtipon dira sa Bacolod City Public Plaza, agod magpalayag sang ila pagkadismaya, ang mga himata man sa mga nagkalamatay, nagapanawagan sa hustisya sa idalom sa Duterte administration ni kuntani, mapadasig man ang proseso, agud maangkon Manila ang hustisya nga madugay na ginahandom. Action Hotline. Kaya mo na, nanging kabahin sa Patuan Massacre, diri kita iyaho sa mga balita anay, no, kay naglipas ng panahon, pero inigyapon di tiya malipatan ang natabo dito sa Maguindanao. No? Now, diri kita sa mga balita karon nga aga, unahon ko lang ning parte bala sa vaping, no, nga isyu sa vape nga pag-regulate sang gobyerno nasyonal. Now, may ara sang ginpagwa nga executive order ang presidente. If you remember, do hindi mo subong makuan mo, hindi mo balagid masigurado, magambal ng presidente niya mo ni patuman to ni, i-regulate to ni, dason pitik sintas may mga pagkambyo nga ginahimo, may refinement, no? Nga ginahimo ang iya sini nga mga tiglikom, ang iya sining secretary o presidential spokesperson. May ara sila nga pag-refine bala sa tunoy kag pagambal sa presidente. Man sang primero, purti ang pangulo mo, siling nga vaping total ban sa bilog nga pungsod Pilipinas. Yakag sino madakpan diri prisohon, arestohon. Baw, damo sang nagagamit sang vape nga daw, nagkalados mo, pati mga naganegosyo, daw hila naton sa pronouncement sa presidente. Action Hotline. Now, after nga nagpagwa ini siya sang bando sa mga law enforcement agency, in particular sa PNP, ang pulis naghulag man gilayon kag nagpagwa sang direktiba sa tanan nga mga personnel all over the country nga dapat ang mando sang presidente patuman. Now, ang problema o galing kay way pagid sang specific nga kasuguan nga muna bilang basihan nga ang isa ka tawo nga nag-vaping pwede mo ginayon mapriso, no? Kung madakpan sa akto sa pulis. In fact, sa primero, damo sa mga interpretation, damo sa ila kaugalingon yung pag-interpret sa mando sa presidente. Siling gani, diri sang NOPO, director ta nagligad,
Sige tayo magambal ka total ban, pati sa balay mo, hindi pwede gamiton eh. Ang vape or vaping, ang e-cigarette. Now, di may paglarong Malacanang, sila hindi Sa balay mo, pwede mo na gamiton, pero tiara na lang yung say mo, kabalo ka na gin nga bawal na makahalit sa pamilya mo, gamiton mo pa. Action Hotline. Pero ini balang mando sa presidente nano ang mga legal implication. May kinamatarong balang isa katao, kiti although bisyo ini mo, ikaw yung nagadesider, kay kabalo naman kang makahalit sa lawas mo, ara sa imo gihapon ang desisyon, kun bala, bisan balaan mo na gid nga makalalit sa kayong lawas mo, sigihon mo iya ang hamakon mo suyop kasi ning vape kag ibuga mo Action Henry kag Action Elry, ano-ano malang imo yung nagataklad ka sa Don Salvador Benedicto ang bugas ang aso. Galing puti lang siya. Yeah. Action Hotline. Pero may mga legal implication bala ini. Pwede bala ini sa isa katao nga aristuhon dakpon kon amo na ang sistema. May mga legal implication bala nga tubangon siya. Anong kinamatarong kag depensa diri sa mga nagagamit sini? Kapin pagid kon hindi kayo mo matikma sa pulis sa public place. Pampublikong malugar. Online sa hotline. Online sa hotline. Kaya silang ni Presidente yan, no need for anti-vape executive order as nicotine already banned. Niya banned na di sa pusod Pilipinas. So there's no need for me to issue an executive order. Nano bala ang mga legal implications ni. Joining us this morning, diri sa aton sining pagpangalagad is Attorney Cesar Viloria Jr. Attorney, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa ibutanan niyo tagpalamate. Sir, may lang gani kay white ga-vape nga duwa. No, do ay kukita si mo ga-vape ka. Smoke yung guro do ara. Ang white up iway pa ta nag-dragon. Man magbuga kasi nito do matyagan ko. Ano mo lang may fogging operation sa lugar nga ginaplastaran mo man? Yes, daw pansabin mo ng daw na manotisyahan gid bala ng daw ano tawag sinigani na daw ka very noticeable siya because kadamol bala kaayo. So syempre may mga iba nga wala nga sigarilyo, wala nga the vape do ka-istorbo, no? That's why do pananaw sang iban nga wala yan nagagamit istorbo sa ila. Aha. Na mo na abing pananaw. Kag do halit gid sa ila kung makaklo kasi na. Pero attorney, nanong mga legal implications ini? Ano ang mga basihan kag pwede gamiton sa pulis nga armas nila agon nga pwede ka masita or pwede ka mapreso? Well, amo ni siya Action Art may ana kita principle sa aton layi nga pag wala pagani layi nga nagapunish na hindi pa na siya krimen. Kag sa aton nga rules, no, especially ang pag-arrest ng tao, dapat may legal ground, no. May basihan ikaw nga i-arrest mong tao, but silingon dapat naga-committer sa sang krimen o pag ilang nimo nga krimen or may personal knowledge ang isa ka police officer na siya nagbuhat sang krimen. Now, ginatawag naton nga may legal ground, no, ang pag-arrest. Otherwise, kung gin-arrest mong tao kag wala krimen na committee, arbitrary ang arrest, illegal ang arrest. So, but silingon, hindi siya pwede ma-consider nga valid nga warrantless arrest, no? Kay matabo na warrantless arrest kay wala sang warrant mo. Correct. Okay, now karon ang presidente nag-proclaim, no? May pronouncement na hindi na kinanglan sa executive order or hindi na kinanglan sa layi, no? So kagwa sini daw gina-consider naton daw proklamar ang presidente, no? Remember, ang mga presidential proclamations or tugo sa presidente na maging layi, sa mga panahon, ina nga nag-exercise ang isa ka presidente sa executive and legislative at the same time. Sa ina nga mga panahon. Sa panahon sa kadumdum kita sa tiyempo ni Marcos,
na nag-exercise sa both executive and legislative, no? May ara kita sang una martial law, so maka-declare presidential proclamation ang isa ka presidente. But sa subong nga panahon, hindi na siya pwede, no? Unless kung may ara na existing law, ang pronouncement niya sa presidente is to reiterate the law, di pwede na iya. Meaning, imandaran niya ang kapulisan na tumanan yung layi, ipatakop niyo. Now, siguro sa Piyakabayan Action Art, kung lang taon naton, ang Department of Health nagpagawa gani isang first statement na total national ban, no? Ang paggamit sa vape or electronic cigarette upod sa sigarilyo. Pero nagbutang sila dira Colatelia, kung makita mo sa ilang panawagan, subject sa reaction sa mga local government units sa pagpasar sa mga local ordinances. Okay. Meaning, gina-conval action art, ginapatihan sa Department of Health na kinanan may enabling law. No? May ara basihan. Okay, again, principle naton nga nullum crimen, nulla pena, siniligi kung sa Latin pa, kung sa English pa, anambal kogina. There is no crime when there is no law punishing it. Amo na yang sa civil nga society. Hindi bila barbaric sa una nga panahon, kung madumduman naton niya sa mga chimpo yan ni Kalanchaw, no? Code of Kalanchaw, pagambal ya sang hari o sa panahon sa monarkiya, pagambal yang hari, amo na iya, tilayin na sa dayon. No? Sa aton niya, naga-observe kita sa ginatawag nga written law. No? Dapat nakasulat kag may procedure, may process sa pagpasar sang layi. Now, kung may ara direktiba ang dilima subong action art sa aton kapulisan, I think do dira subong nagatiyog kung whether they will implement the arrest kung makita nila, madakpan nila nga naga-vape sa public places. Okay. Di kay may order ang presidente, ano ilay mo o no? Ang problema lang action art kay medyo siguro may wrong use of terms, no? Ang aton, I think batian naton ang mga pronouncement man sa PNP nga arestohon, hindi mo kuno krimen, tapos interviews sa presinto. Medyo technically alungan ilang mga tinaga. Kay once in-arrest mo, tigin-arrest mo na siya. Wala na iban nga definition da. Ang next pamangkot dira, nga gin-arrest mo siya. Okay. Amo na siya dira makadto, may krimen bala siya nga na-commit or wala. Now, karon may ara makita gani nga mga term nga in fact may mga desisyon ng Korte Suprema nga inang ginatawag bala nga invitation. May bitaron ta kada presinto. Presinto, correct. Remember, kung i-deprive mo na siya sa iyang liberty, gin-confine mo na sa imo control, whether gin-pusasan mo kung wala, that is already tantamount to detention. Gin-detain mo na siya, ang gimbawal mo na liberty niya, miski momentarily. Tandaan naton, sa aton layi, sa jurisprudence, wala limit kung pila ka minuto, oras, the moment gin-detain, gindakop mo, that is already a detention or an arrest. So, medyo problema. But, hindi manggaling madula nga ang ato kapulisan, tawag sinin, makahinon-anon, no? So, ginatawag bala naton nga siguro hindi guro tinaga gamiton arrest, no? Or invitation or whatever. Tandaan naton action art no para sa ka-chindi sang aton tagpalamati. Nga may ginatawag man kitang abatement of nuisance, no? Nga ginahimo sa mga local government units. No? Tandaan naton ano balang nuisance, no? Mga baka nuisance, no? Damo na siya klase, but the usual na mga ginatawag ka na lang definition sa lahi nga anything kuno that injures, tawag disturb the senses, offend the senses, include na isang sense of smell, or something like that. Okay. A nuisance, no? As a law, kambal nga kung nuisance ka, pwede ka ma-abate. Especially if you're nuisance per se, pwede ma-abate sumarili, minupunggan, untaton. No? But hindi ina krimen nga i-arrest mong tao. But silingon, anong ginaobra bala naton nga
administratively ang mga LGU can still impose no sang panawagan sa presidente nga ipauntat. For example, sa mga establishments no nga nagakuha business permit, pwede mataway sa LGU ang mga negosyante or establishment not to tolerate or provide a place for sa public area nga maka-vape. No? But yun ima-imponer ang LGU sa polisiya, sa mga negosyante nga suportahan ining programa. Now, kung hindi pagtumanon, kundi may violation ka. Pero remember, kung gusto mo na mag-impose sanction or penalty sa individual action art sa tao, gidjabla mismo nga subject sa imong regulation, dapat may law. May Okay. Na utod si Attorney Cesar Viloria Jr. balikan ta siya because ang mandok isa sa presidente, siling ko amo na gani sa mga law enforcement unit. Medyo kwan lang tanay, no? Medyo hagan-hagan lang anay, no? Itago ba na yung kabangis nyo kay basi siling ko may mga legal implication din eh. Kita mo lain ng statement kan isang PNP mismo. Attorney, sorry, ginautod ang linya ta. Okay lang. Yes, sir. You were saying, Kina? Well, tiyan mo na ang ginatawag natin balang nga requirements kung sa atong palay, may natawag na ignorance of the law excuses no one. So, Yes. hindi ka pwede ka balibad. It presupposes, it requires na dapat may layi. Okay. Di ba? Paano mo karon mag-claim nga mambalang tao? Dakpunta ka, mambal. Sabi ko nga, siway ko rin kabalong may layi. Hindi na pwede, di ba? Yes, Kita yes. sa mga subject natin sa pag-enforce ang law, hindi na pwede kay ignorance of the law excuses no one. Hindi ganit pwede kay why ganit law. No? That's why ginatawag naton sa sininga civil democratic society. Nag-require dapat written ang law na pasar sa proseso through our legislators, either sa Congress or sa local government, no, sa sanggunian. Okay. O kumbaga mga policy makers naton. Otherwise, hindi gid naton ma-imponer action art. Na, amo nang ganing problemahan ko, attorney, because kung di damo kita, aside from the police, may mga barangay police, no, kung mga barangay tanod, may ara kung kay isa pagangop, ang sibilyan nagambal man sila, hindi, may ara kami, pwede kami ka-arresto sa tao nga nakita namon court in the akabla, siya, tiyo, nagakuan ka, public place na eh, kagbasi kon, siya sa taon niya, may mandong presidente, kag sila bala mga tanod, kag mga even the civilian, magmato-mato, sige, dalon takas police station, nga mga monibla, kag siling ko sa Oliver, si kon tunaan sang kinagamo, bangod sang confusion, sang mga opisyales, sang civilian, nga ginaresto, kag sang isa man ka civilian, nga silang yati, nakita ta kaya, akto nga nagakuan ka sang vape? Well, action art, dapat amo na ning panahon nga i-exercise naman sang LGU ang iyabing authority or mag-intervenar, no? Example, buligan man ilang kapulisan manawagan abida sang isa pagpulong-pulong ang local government unit, no? Ma-invite sila mga resource people dera to discuss, no, sang program, whatever, pending the passing of the ordinance or the law. Remember, ang aton local government, may local government code, no? In fact, may ara kita da general welfare clause, no? Pwede na siya magamit sa local government. To promote general welfare, pwede sila ka-enforce na. Pero ti amo na ginatawag naton kinanan may enabling ordinance. Para may guidelines karon, kung wala ka malang penalidad, ti paano na karon, no? May isa na sa ka-classic nga example sa history sa kalibutan, no? Hear ang isa ka kaso, pero wala pa sang laying specifically sang tion nga in-allege ka na commit yan ng isa ka kuno ka krimen. Okay. Wala pa laying nga naghahambal nga krimen na. So sila lang nga nag-ubra-ubra sang layi. Kung matandaan naton, may ara kita nga sa constitution naton sang ex post facto law ginatawag or bill of attainder. Natawag sina, hindi mo ma-punish o makasuhan ang tao sa isa ka butang hindi pa krimen sa panahon nga nakomiter niya.
Nakakadumdum kita sa una sa aton nga experience sa martial law. Dakpon ka lang, hindi ka pagpasaka ang kaso, basta dakpon ka lang. Priso ka lang nga galing. Priso ka lang, ikuway ka kaso, hindi ma-determine imo guilt, hindi ka madesisyonan. Oo. Kung hindi ka madesisyonan, hindi mabalang kung guilty ka or acquitted ka. But dira ka lang na sa purgatorio. Oh. Na? Hindi na pwede action art. Yes. Amo ba lang ng concern ko kay siling konti basi kung may mga law enforcement pagkita nga way makangop ngayon ang bangod man nga basing iban magpasip-sip kang magpasikat kag siling ko bala may makita na sila jutay tingki na dakpo nila yung tao kag dalon sa police station kag utro man bilim baong pulis way manggidya gapanilag siling yati nag-order to ng presidente sulod na nisprisuhan basi ko mabutang ba sa lang-alang ang ila sining trabaho attorney. Yes, action art, may bulig lang kita sa atong kauturan sa kapulisan. Una Okay. sa tanan, they are there to enforce the law. Number one na, no? May layib law, wala. Okay, for example, may arap man ginatawag kita nga mga administrative orders like the president can issue administrative order, can issue executive orders, pero ang pamangkot nila, wala nga ano ang pagpati sa aton kapulisan? May Yes. krimen bala or wala? Now, number one, may principle man kita sa ginatawag naton nga tawag siya nga, hindi ka pwede mapersa to follow illegal orders. Okay. Now, kung ginakulbaan sa aton kapulisan, nga basi may insubordination kami ni, ma-misconduct kami ni, may transgression sang rules, kung ano pang administrative offense nila, no? Number one, may ara ka kinamatarong nga hindi pagtumanon ang illegal order, you will be justified in the future, no? Kung lang ka kaso. But nonetheless, may ara manggaling kita do pananawan sa serbisyo sa pulisan o sa military gani gambal nga obey ka na before you complain, something like that. Then later on, ang defense mo kay ti order niya sa higher authority. Yes. So hindi kami niya liable, kay ginsugo kami nga muni, something like that. But remember, it's now a matter of deciding nga himuon mo bala na or hindi. I-enforce mo bala? Ano Okay. sa kabutang wala kami nablang istorya nga suguon mo kanina na yung mga sukpat kay Linda. Mambal ka tayo nanay mo. Naiti, ano ba si Mamang ko kay Linda? Anong utang niya? Di ba? Usually, mambala na, dalalistahan niya, pirma niya, bali, ano? Di ba may basihan ka? Kabudlay na makatukoto ba no ko, tuway kalistahan ko, pamangkotong nga na kay Linda, uy, anong utang ko? Kabayad lang sinanay mo yan. So, I mean, that will be a cycle of, to be honest, action art, that will tantamount to abuse, no? Abuse of authority. Okay. Dara na dagasulod sa ginatawag natin abuse of authority. Na kung i-deprive ko siya sa constitutional right by arresting him or her without a warrant, or hindi valid nga warrantless arrest, so it will tantamount to grave abuse of authority. Yes. No? Sa administratibo, not to mention ang imo criminal liability, di ba? Ang arbitrary detention, unlawful arrest, so on and so forth. So I think siguro aton best advice action art sa aton peace officers, they have to consult with the local government if they want to at least modify the procedure nga let's say do hindi mambala nga way sila gatuman sa presidente. Okay. No? Hindi mambala nga pabaya man sila, no? I think pwede sila ka-coordinate si LGU again sa pananawan nga nuisan sina. Kag ipapasaran ni in fact ni ara nakita din ng I think ng smoking ordinance. Smoking ordinance, correct. Kinanglan ng i-define. Ang problema hindi maka-amend ang aton local government sa to include the vape as I think prohibited nga activity o pag-use ang vape. Kay kahulat man sa national law nga nag-define sang what is vaping, what is electronic cigarette, it must be defined under national law, no? Yes. Then i-adapt bisang LGU, no? Na butang niya sa ordinance, no? So I think that nakita talaga, I think last year si former councilor
Attorney Distrito, I think gina-attempt ina nga i-amend na, no? Kung matunduma, kung pagigan isang una, the LGU is trying to regulate the electronic cigarette, no? Okay. I think may ara na dara, no? So I think siguro sa Bacolod o sa Negros, siguro pwede gid sila anay, no? Through the General Welfare Clause makapasar sang ordinance, no? As long as hindi contrary sa Constitution, sa national law, they can do that, no? Except nga kung ano ang mapasar nga layi nasyonal ng Kongreso, pwede man kung may ara konflikto or may ara ginatawag naton nga gamay nga hindi angot sa local ordinance, pwede man na iya ma-amend eventually, no? Nga para mag-conform sa national law. Kaya remember, sa hierarchy of law nga natawag naton, mangibabaw ang national law over the local laws, no? Ordinances. Kaya mambal ka, mapasar ka layi, dapat sundon mo ang Constitution, sundon mo ang layi sa Kongreso. Being national in scope na. So, I think siguro, the best nga solution is for the LGU to intervene, no? Sila magpatunga sila, then they can ask assistance sa PNP. The PNP can make a report na we are coordinating with PNP, LGU. Okay. We have this program. In fact, kung minor ina, General Welfare Clause, exercise ang LGU, pwede sila kabalom kita kung ang minority edad nga ara balagala pa curfew, nagatalang-talang, wala ginikanan, pwede ba niya ka-intervene ang ang aton gobyerno, no? Even ang government lokal. No? Sa amo na lang approaches, no? Meaning, you are more of protecting the subject than considering him suspect or akusado. Diba? Lain ang ginatawag nga gin-rescue mong bata, lain ginatawag nga gindakop mong bata. Usually, kung matanda natin action art, ang mga DSWD, kung ginasikop nilang mga kabataan, ang ila ginagamit sila, ginasave namon sila sa ka-harm. Wine clay na mong gindakop. And that will be justified. Ati, pwede man na sing mo ginkuha ta ka sa vape kay way labot nga makahalit ka da. Although ay pag-advance ang konkrito, mapanay. Kay way isang study, bilang kasi nga mag-vape ka mo gini. Kay bisan content, gani isang vape na nga mga ginabutang nga mga liquid, ay ginabutang da nga mo ning nicotine niya, mo ning ano pa ang perception sang mga nagagamit. Siya hindi niya makahalit, kay way gani, mag-content ako na no. Pero anyway, Attorney, thank you so much for your time and for the inputs nga ginatag sa aton. Kabay pa, ini makahatag pasanag pagid do, pag-insindi sa aton nga mga taga-Paramati. Thank you so much. Nice talking to you, Attorney. Yes, thank you, brother. Anytime, good morning. Salamat, kid. Salamat, kid. Action Hotline. Attorney Cesar Biluria Jr., kay Petigos Tiempo, grabe, no? Amo nang akon ginambal, no? Sa law enforcement agency, especially to the PNP, kay kon lang tawon mong PNP, at mapatuman gini siyang mando mo. Dason masiling PNP, hindi ka na karong magsunod, damo ga vape di. Basi report kita sa 4 ka 8, no? Kag kita naman ang balikan. Ngayon kita nagtuman sa sugo sang Pangulo. Pero siling, ni Attorney Cesar Biloria Jr., kinanglan may layi ginaya. No nga basihan, nga mo na siya ang gamiton mo kon aresto, pag-aresto sang tao ang pagambalan. Ha? Bisan quote in the act mo na siya, kung mo nga pag-abot sa presinto to, basi balakon amo nang tunaan nga maglinaway bilang mga sibilyan. Pero ini dapat i-refine, i-plaster insakto. Abot kung nga gawon pa ni sa Kongres, mapasar sila kasuguan parte sila. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kalintangan, responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:55 na. Action Hotline. Oy, kay Jan Acosta pa rin dyan. Morning sa imo, may lang nga pagmonitor. Good morning man galia sa kay Tito Bubong, kag Tita May Salinio, taga Isabela, Negros Occidental. Mayan nga agagi na sa inyo ta. Medyo halong sa pag-travel gid, Tito Bubong. Mahiling ni siya magsakay sa motorsiklo eh. Way labot sa motorsiklo gamaniho nga daan sa salakyan niya private adlaw-adlaw. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subong aga mayara ako sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo, garantisado inyo gid masaligan nga produkto. Magkinis ang ilang mga panit, mag-usar gid kita natural nga mga ingredients. Kag sa may mga melasma dira nagaproblema sa itom-itom sa ilang nga panit, makabuligid ang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon ang pwede .ph o kung magbisita ka mo sa Kalusugan yan Facebook page. So ano pang ginahulat nyo? Kasalukon nga bang itabo sa kusina? Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Standard time, alas 8:58 na. By the way, kundi kahapon nag-uplan one time big time ang LTO upod sa BCPO Highway Patrol Group nga PNP personnel. Puwerte kahapon ang linyahan na damo-damo kahapon ang mga nag-standby na delay ang pag-travel kay paigad na kung way ka lisensya, way ka tanan nga mga registration sa lakyan mo, traffic violation, pwerte ka dalagko panganan sa penalty. Action Hotline. Siling ko gani namin galini nga project, pro. May ni guro, pero sige-sigihon Hindi lang isa kaagi nga one time, big time la. Consistent ang operation kay para magawan. Kapon, damo taxi way nagbiyahe, damo galiway prangkisa, no? Online sa hotline. Online sa hotline. Sadya pagkapon kay may isa nga nagpalagas sa area station 3, ati, na discovery may dala galing illegal drugs. We have police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, may ngagasi mo? Action Art, good morning. Good morning sa Bugos Patapos ng radyo. Sa atong mga pinalangga ng mga listeners sa bukod sa atong malabutan sa pag-broadcast sa Silingaga sa liwat ang pangpanamya sa may umaga gikan sa Bacolod City Police Office. Sir, nami gali kon amo ning damo operation kag damo team nyo no kay siling ko kita takatod do nagupod ka man damo gali gid diya Bacolod gyapon amo ni kadamo sa masalakyan damo gali wide registration kag damo mga violation kun istriktuhon gid sir no. Yes, Action Art, no? In connection sa, actually, ang ginobra sa atong Land Transportation Office is other version sa one-time, big time. Kaya sa PNP, may one-time, big time kita sa atong drug operation. Sa pag-pop natin sa may mga warrant or mga wanted person. Now, iniyang sa LTO, one-time, big time, yan naman yung konsepto, implementation ng traffic laws natin or ang Republic Act 4136. Kag ang nagpatigayon niya ang regional ilang mga personnel to include dire sa ilang mga city and provincial nilang mga staff. No, kahapon, kaktugi namin hambal mo Action Art nga diri natin makita nga madamo pagitigali ang wala sang naka parinyo kag hindi pa kumpleto ang mga papilis kahapon sa patigayon sa LTO kag sabay pa tanay no bangon man mga suhestyon no ipalapot natin ini sa kay Adli Ramos nato no ang LTO nga dapat masustain ining aton nga kampanya pagdating niya sa mga kauturan naton nga wala iya sang mga lisensya expire ang mga ORCR kay sa tuntuod lang Action Art para ginini sa aton mga commuters. Kaya sila nga gawa niya apektado. Correct. Hindi mga driver naton kaya na kabalo na sila sa ilang violation Ang aton manungsakay mga pasahero kaya aksidente Action Art hindi malikawan. Tapos kid lang mga insurance na paano na nato matagaan ng assistance. Kung expire ang ORCR o wala gidya franchise ang imo sa sakyan nga ginabiyahe Action Art. Correct. Amo gani siling ko mo na masubok damo gali iya kulurom gali biyahe di ka pinpa-tricycle no bisan taxi gani tigro aksidente to na kun long distance dalagan mo ano na lang na iya. Yes, Action Art siling ko nga dapat imo pero dala mo kita Action Art ng mga programa nga mga manami again ang pamangkot din naton paano ini mas nagkauto ng signal, no? Aga-travel guro si sir. Sir?
balikan ta si Lieutenant Colonel Ariel Pico kay nagakakuan ang iya sining signal, no? Kapon siling ko damo galinyanay may pinalanagsanay pa. Sir, sorry gid nang kakautod ga-travel ka? Wala, ari man ko sa kuan, ari man ko sa sagwa. Hindi mayong signal. O di okay na. Basi siling ko gina one time, big time kasi imo nga kuan blang communication provider. Siling yan daw mo explicar si Colonel Pico, si Lieutenant Colonel Pico, kwanta na iya signal. Anyway, congratulations sa inyo sa naupod sa LTO nga damo gid kapon ang galatikma. Sir, isingit ko lang na, kumusta sa vaping niya? Nano ni karon pag implementasyon ni kay dapat ipatuman gid sining siyang presidente kag nuned ng executive order. May mga actions na nga gin papanaog o kon directive si Colonel Henry Minias? Actually, Action Art, pagdating diri sa aton nga e-cigarette, no, kung aton nga vape, vape campaign against vape, no? Sa Subong, actually, ang order nagikan pa lang sa National Headquarters going to mga pros naton o Police Regional Offices. Nga magakampanya kita against ni sa mga naga-vape in public o kung nagapanigarilyo sang e-cigarette at the same time ang sa mga business establishment naton. Now, Action Art, ang ginahulat pa naton subong ang direktiba from Police Regional Office 6 going diriya sa BCPO kag sa iban pa naton yung mga provincial offices. Kay sa amo niya sa PNP Action Art, may arat ka may sunod niya nga the chain of command. So, being the lower units, hindi namon pwede pangunahan ang manginmando kag dapat magabase kami sang direktiba halin sa regional offices. Then i-consider taman Action Art nga sa Subong wala pagidya sa nga tawag nga layi nga manginsandiga namon sa pagpanakop. Kaya ang sa aton nga presidente siya nga pronouncement arrest. So Action Art magsiling kita nga arrest dapat may kaso, hindi lang pronouncement or statement. Kaya dapat may aragid kita layi nga basihan sina. Just like sang Republic Act naton sang 4136, Republic Act 9165, maski sa aton nga smoking ordinance, may ara na sa executive order nga permado gud sang presidente. So subong we are still waiting sang EO, executive order from Office of the President. Then aton mangin basihan kun bala ini Action Art i-pattern naton sa EOya about sa smoking. Or may ara naman sa yang IRR or implementing rules or regulation. Correct. Kag klarohon taman dira Action Art, ano ang mangin boundaries, ano mangin limitation sinis sa aton iga implementar kay hindi lang PNP Action Art May ara pa diri NBI kag CIDG. Kag i-target pa din naton ang mga business establishment. Now, speaking sang business establishment Action Art, tandaan man naton nga ini sila legal, may mga business permit ini sila. So, damo kita i-consider nga mga factors prior gid sinasatawag naton nga implementation. But as of now, ang aton nga ginobra subong nga sa Bacolod City Police Office, nag-isip na kita, nag-account na kita sa mga business establishment. Then, naghatag din kita sang information. Nga magapatigayon kita sang crackdown o kung pangdakop kung may ara na EO nga na permahan gid mismo sang aton nga presidente. At least mangin aware man sila. Nga kung nagaplano pa sila nga mag-import o magbakal paliwat, for the meantime, stop nila anay. Kaya base maka-implementa na tati kanugon man sang ila mangin kapital sina Action Art. Gani man. Sige, wala to na mo ng development sina. On that note, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, salamat gid sa time mo ginatag karon nga aga. Good morning. Madamo mga salamat Action Art. Mabuhay po kayo. God bless po. Power. Action Hotline. Ang Public Information Officer sa BCPO, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ako
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed
proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Hotline! Bao, pasensya gid ang hindi ko malabutan nga maminsahe. Karon na lang ay sa Action BBB program damo ga monitor nga nagapadala sa mensahe. Kay paray bibing pero no paray may nga agad rasimo may gid nga pag tutok. Ari ay ginapanomdom ko lang sa inyo, Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule. Damo ni sang catechins kagatanins nga sa mga kapsula. Sang Dr. Alfred event sa tubo, no, sa pagtubo sang cancer cell sa lawas ng tao. Amo na siya gid ang isa sa mga ginambal ni Dr. Jeremy Johnson, scientist nga nagbisita sa Mangosteen 2019 sa Ginapawan. Nagambal that prevention is better than cure. Kay ang Dr. Alfred preservative, no chemicals, no mixture, a product of scientific research sa Kentucky Medical Center, USA. Action Hotline! Amo na nga ginarekomenda gid sa inyo. Pagid siyang tinga from A to zinc. Vital supplement needed sa katon lawas, hindi ba ko sa aton adlaw nga ginakaon. Tandaan ta gina. Hotline!
May tagaling panahon diri sa aton nga pagpangalagan with action Henry Spulgar sa technical side, backup sa action Dorel Cabato, kag action Elry Dutilios. Ako naman action Artay Hupon. Salamat sa inyo pagpakigbahin karon nga aga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action